0938-225-5017. Action Hotline. Sa aton sining nga mga headlines. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, update sa investigasyon sa kapulisan sa siyudad Sambago angot sa kaso nga pagkasapo sa bangkay sang grade 8 student. Pamilya nga daan nagaduda nga ang biktima ginhimuslan. Action Hotline. Grabe, no? Do pamatyagan ko sining 2020 ang umpisa sang sining bulan sang Enero sa tuig 2020. Ari gilayon ang mga dalagko ang mga balita, sentro kaso sang illegal nga droga. Na kaso sang pagpamatay kag pagpanghimulos. Ari man nagsalot pa no kay headline number 2 ta. Update naman no sa kaso sang jail guard ni Malang nagpalupok dito sa Banwa sa Murcia ay naano makamo inyo man. Ano mga otoridad na nagkalipat nga nagtaas na ang ila sining sweldo? Action Hotline. Amo nang lain gid kay ang Coast Guard nga nagpalupok to sang armasya ti amo man ang mga miyembro sa kapulisan nga nagligad to damo man na involved sa mga cases. Action Hotline. I'm sorry, no? Coast Guard nga nagpalupok sa armas dito sa Banwa sa Murcia. Ibalontang update siya na karon. Action Hotline. Kag, unahon ta si Action Eric Magbanwa in a short while, kay mayara man siyang reaksyon ang hepe sa Bacolod City Police Office, no less than Police Colonel Henry Binias. Angot naman sa pagkapalagyo sa mga preso, lain kaya mo nagali silang nakuhaan nagligad to sa minilyon nga balor sang shabu. Action Hotline. Sila ning narecoveran sa operation sa mga otoridad na naman nga nagkasulod sa pasilidad iya sang kapulisan ang lagari. No, kag hindi man lahog-lahog na nga lagarion mo sa isa lang ka oras makakuan mo ni guba mo ang ilang presuhan. Action Hotline. Nanong update sining duha ka mga pulis nga ginatudlo on duty during the incident. Action Hotline. Pag-insindi ko gapon, may mga ginasunod sila kay kuno nakita na ang whereabouts sining duha kundiin sila panago sa apat ka mga preso nga nakapalagyo. Tiyan mo, anong latest sini? May nadakpan gidman ang kapulisan. Action Hotline. Ina ang mga update na sa lokal nga aton istoryahan karon nga aga. Unahon ta lang si Action Eric, Action Doors, basikon okay na siya. Kaya to siya subong dito no, sa opisina mismo ni Police Colonel Henry Binias. Now, anong pagid mga update sa aton nga pagpangalagad o update kita man dito sa Middle East, sa Iran, amo man sa Iraq, ang mga OFW. Kasi gihapon, ginatutukan sang aton sini nga gobyerno, bangod sang tensyon nga nagaluntad dito sa lugar, tinginabantayan kay kuning kaso, tingwaan sang gobyerno nga makuan ini sila, maripatrate o mapapauli dito sa Pilipinas. Now, ang epekto sa nasiling ko na, of course, amo ning ginakabalakan kung magginamo dito, amo ang pagpasiguro nga hilway makapauli sa Pilipinas di ining mga OFW, mga Pinoy, Pinay nga ato dito sa Middle East. Action Hotline. Wala abot sila ting presyo sa petroleum products. Karon nga aga actually may increase. No? Ang gasolina, pero do nagnubo kuno ang crudo. I-check na lang na karon ang data. Diri sa lokal kung pila gid ang ginidog sa presyo sang petroleum products. Action Hotline. Pero unahon nato na nayo, si Action Eric Magbanwa karon nga aga kay may reaksyon ang BCPO Director ta bangod sa sining insidente. Ini magaserbi naman nga eye-opener sa on-duty police bilang jailer kag nagabantay dira sa prisuhan sa custodial facility
Timakon mo, ang pag-intindi ko kapon ko, doon pulis niya mong insulod sa prisuhan. Action Hotline. Let's have action, Eric Magbanwa, nanong latest sining report, kag nanong reaksyon sa aton BCPO Director. Action, Eric, good morning. Actually, good morning, reporting library sa headquarters ng Bacolod City Police Office. Siguro ining kaso panibag o action art natabo sa pagpatigayon sang jailbreak sa apat ka mga priso sa police station number 3 mangin wake up call ini liwat. Sa aton nga mga hepe, not only in Bacolod City, kundi sa Bugos nga Negros Occidental, na dapat siguro action art mangin alerto gid kag hindi mangin complacent o kung hindi magkasalig-salig sa amo ni nga sahi sa sitwasyon action art bangod nga mortal sin ini sa bahin sa Philippine National Police na mapalagyuhan ka sang priso action art. Resulta sini ang pagpalagyo sang apat ka mga priso, duha ka mga pulisya amo ang ginbulos sa apat ka mga priso nga nakapalagyo kahapon sa Tagahon sa custodial facility sa police station number 3 under the supervision and control ni Police Major Rowel Coronagamo ang hepe sa police station number 3. Kahapon sang aga, medyo nang Mayo pa ang mudo ni Colonel Henry Viñas, ang Bacolod City Police Director, right after nga naka-relax siya makadali sa iya siling nga pagpakasyon sa holiday season. Pagbalik niya kahapon action art, liwat nga nagtarbo ka nagsaka ang dugo ni Colonel Viñas matapos nga mahibaluan na may apat ka priso nga nakapalagyo sa police station number 3 na wala gid na batsagam sa mga personnel action art. Now, ang ara karon sa custodial facility sa station number 3 sa mga listeners naton nga wala makahibalo, amo ini ang duha, ang duty jailer nga si Police Staff Sergeant Eric Olverio nga reported dito nakaplano pa rin ni action art na mag-file sang iya sining optional action art, no? Kagiling guest officer nga si Police Corporal Orwayne Jade Nadado. Bali amo ni sila ang naka-duty sa police station number 3 dira kag iban pagit na makaplan ng kasubong action art ginaposita pa ni Colonel Henry Viñas. Now ang kaso nga ginfile sa ila kahapon sa hapon ginihakaw gid ni Police Major Orwell Pulan nagamo ning kaso nga infidelity in the custody of the prisoner action art kag ang kaso nga gross neglect of duty. Gross action art nga ang gross neglect of duty kung di banason ka kung hindi mo ma-explicar matag sa investigating body sang PNP kay sigurado ipausita ini Colonel Viñas sa Investigation and Detective Management Branch sa BCPO tantamount for dismissal from the service action art. Kung mo retirable ka na, bangod lang sa mga gano'n ko na. Bangod lang sila yung mga ginpangdakop lang kag sa mga priso nga nakapalagyo. Di mawag tang pang milyon mo yung batunon? Dako ini action art nga problema sang duha kay missing ko sentimos. Siguro why hindi ka makuha sa gobyerno if in case na maduplas ka sa kaso nga gross neglect of duty action art. Damo ni gani nga karon nga aga ginapausisa ini sa gipanduanan ni Colonel Henry Viñas ang Investigation and Effective Management Branch sa BCPO nga usisaon gid kag hibaluon kung sino ang mga police action art, no, nga naka-duty at that time sa matabo ang pagpalagyo sa apat ka mga priso kasanday Sunny Capa, Eli Lawrence, Michael Piñoso kag Jeffrey Ilangos action art. Ining duha nga si Capa kag si Lawrence amon sila ang nadakpan muni magdumduman sa Disyembre 21 sa Purok Mahimulaton Barangay Banago nga nakuha ang sang kapin 9.1 million pesos action art. Ang kaso naman niya ni Piñoso amon ni gihapon ang Republic Act 9165 nga nadakpan ini sa Disyembre 1 sa Purok Sikay Barangay 2. Ang kaso naman niya ni Jeffrey Ilangos may ara na nagapangatuban Republic Act 777 o kung child abuse action art. Now, hindi man diri pa kapalagyo sa kaso si Police Major Rowel Colanag sa ginatawag Command Responsibility Action Art. Kung nanong matabo sa Silica Police Station, nano ang matabo sa Silica Polisan, manabat agihapon ang Station Commander Action Art. Now, ini sa nakuha na ito rin nga report kay Colonel Henry Viñas, agitagaan niya plaso, duha ka semana, si Colonel o kung si Police Major Henry, o si Police Major Rowel Colanag, nga i-account ining apat ka mga
nakapalagyo nga priso or else may kaso siya nga atubangon action art. Now, ang ining duha nga si Police Staff Sergeant Olvirio kag nadado action art, I understand karon nga aga posible magwa ni sila sa presyuhan kay ang information na bato naton na posible nagahimo man sa pamaagi ining duha nga maka-bail out action art. Ang information na bato naton daw 18,000 pesos yung ang ilang siling piyansa para sa ilang siling temporaryo na kahilwayan action art. Now, ginaposisa karon ni Colonel Henry Viñas kung paano nakapalagyo ining apat ka mga prisyo nga wala gid mabatyagan sang guest officer kag jailer on duty kahapon sang kagahon action art. Kay man magluwas sa sining duha, nagapati man si Colonel Viñas nga may iban pa nga mga personnel sa police station number 3 nga action art ara man siguro sa sagwa sa cover court nga nagapahuway-huway pagkabasi kung na nawili pa bala kahampang ka Mobile Legend pala. Alain sila action Eric kay kundi ang duha niya mo natabuan nga basi amo pa lang sila tiyempo na bitas to ang ginalagari nila nga kuan mo nga silda pero pamangkot sila tanan silang gabantay dati paano sila nalutsan sang lagari. Amo gani action art no abo pa nako question nga iposisa gini Colonel Henry Villas nga nakalutsot ang lagari nga wala ma-monitor sa mga naka-duty dira. Ikaduha nga wala gid nila mapatsagan action art nga ginalagari nagali ang ila dira nga silda nga makagwa ining apat ni way gid sa may nakamulalo no. Gani ginalagari na gina mag-igot kaning katri kon makabatya gani si Action LD Dutilios. Inaigot siyang katri pa lang ti much more nga lagari. Igo sa katri gani batyagan mo pa ina pa nang lagari ikaw ni action. Luwas kon ikaw ang nagapaigot sang katri kay daw di kay katulupangod sila. Ang galing nga kahapon pagkabalo ni Colonel Henry Viñas daw nagsaka pa ng dugo ya pagkabalo ya nga may apat ka priso nga nakapalagyo sa station number 3. Nevertheless, action art hata ko simong linya kay Colonel Henry Viñas para nga makuha sa kay after sa insidente kag tabo ni wagin man kapagwa official statement si Colonel Viñas pero karon nga aga ikaw na lang bala na mag-shoot yung question siya may nakaytubangay ka mo da. Hindi ato ko simong linya para nga may anak oportunidad diya pagpamangkot kay Colonel Henry Viñas. Colonel, si action art tayo po na ito silang korman sa Action Radio Bacolod. Yes, sir. Good morning, sir. Colonel, Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year na. Siling ko daw ang New Year ta si Dris Bacolod. Doon ginumpisahan gid sang mga challenges dayon. Pero anyway, sir, saan mo na balaan amo ni natabo? Saan sila nagatag report sa imo, sir? Well, na-inform ako during sa flag raising ceremony sa City Hall. Then while the press conference ni Mayor was ongoing, that was the time na-inform ako nga muna natabo. Okay. Now, na-mention kay ina ni Action Eric nga ginatagan mo sang deadline, no? Especially yung hepe nila sa kapulisan. Kag, as Action Eric mentioned magkaina, paano mo i-describe ni siya naman? Kay ginlagari niya, hindi man niya siling gingamitan sa kunano nga high-tech nga mga gamit, hindi matalupangdan sa pulis. Ano, sir, ang imo sini order gid directly sining mga involved dira nga mga kapulisan? Well, actually, pagkabalo ko kahapon, and after pagkanda ko sa inspection, nakita kung may negligence sa part mismo sa personnel involved. Muna immediately, tagaan ko sang order ang chief of police nga aresto ang this officer kag jailer. And filean sila ng criminal nga kaso and administrative. So sa subong, as part of administrative investigation, ang chief naton sa investigation section, si Colonel Artillero, nagakandak sa investigation for filing of administrative complaint dito sa regional office para matagaan sila sa administrative penalty. Okay. So kung ma-prove nga may gross neglect of duty, definitely ma-dismiss sila sa servisyo. Aha. Pero dapat siguro, Colonel, hindi lang ni ang duha ni kay ang pagpasulod sa lagari na sa prisuhan,
may mga iban man nga pulis nga basi during the time sila man yang nagabantay nga why man nila masyado gid ma-check ang mga nagabisita kay di man na pwede nga ang lagari naging ginpadala sa text, no? Dapat may mabit-bit ginapasulod, sir mo? Yes, sir. Definitely that is part of the investigation. In fact, ang tanan ng police nga on duty, subject naton sa investigation. Pero for the meantime, ang nakita ko gid nga may lapses, amuni nga duwa. That is why paristo ko sila. Sir, duwa ka si mana ginatag mo sa kay Major Kulanag agod nga pangitaon ng apat ka mga preso nga kapalagyo? Yes, sir. Hindi lang kay... Balikan ta si Action Eric Magbanwa na utod ang iya siningalin upod siya karon kay Colonel Henry Binyas, no? Ang subo-subo sini kay tinduha ni Oho, imbis nga kunin pa na paagwaon ko ni anay, no? Kag pabuligon sa pangita. Action Eric? Hello, sir. Hello, sir. Sir, pasensya na utod ang aton linya. You were saying kay na? Hello, sir. Ano? Yes, sir. Bigla si Major Kulanag na i-rearrest ang mga mga suspects within 2 weeks. Hindi lang kay Major Kulanag, pati ang mga operatiba natin na kinahanglan na ma-restore nila liwat ang mga nag-istapo. Sir, basi isa maniguro nga mga survey maning magpatigayon kita sa assessment sa mga jail naton facilities kay siling ko basi walang iban nga mga jail facilities na naglain na police station basi kon pigaw naman kag basi may makapalagyo na naman bla. Well, actually muna ang kuan ako sa Officer of the Day, part sa trabaho sa Officer of the Day nga mag-conduct ng daily inspection sa mga jail facility naton. Pero again, kung defektuso man na kuan, that is already the lockout of the Chief of Police. Hindi na pwede maging excuse nga muna ang rason na naka-eskapo. Kay as a Chief of Police, dapat nakabalo ka kung ano ang sitwasyon sa mga facilities mo. Sir, sa pamilya sa tong preso nga mga nagkapalagyo, may mensahe ka sa ila? Well, ang mambal ko lang, mas maayo nga magkurenda na lang kamo kay para tawag rin pati kung may matabo pa sa inyo. Hindi na nila pagulaton nga malagas sila or magkisugot anay sila pulis nga mag-try pagid sila evade liwat sa arrest nga basi may matabo pa sa ila. Muna ang may posibilidad na matabo ng sir. So, ginaingyo ko ang mga suspect nga as much as possible at bago nila ang kaso nila hindi magpalagyo. Makapalagyo ka man subong pero mabutag kitang panahon na maubos kita ang swerte mo. Gani. So, on that note, Police Colonel Henry Binyas, salamat gid sir unless si Action Eric may dugang nga mag-question dira. Thank you, sir. Thank you, sir. Good morning. Action Art Magugura ko kay Kenan. Sir, paano sa wala ni Sir Marilit ang apat sa BGMP kasi wala na file alam sa ng kaso ni? Well, amo pa na tawag diri, ginaprosisa naton sa investigador naton kung wala pa na matransfer sa BGMP. So, the beneficiary, sigurado ko ang ining apat sa mong anggoyang pagpapagita sa ila. Yes, sir. Yes, sir. In fact, tawag diri, plus alarm na naton sa mga neighboring police stations naton and other PTO. Pero part sa investigasyon, isa ako, ko paano kasunod silang nag-ari nga wala din monitor? Yes, sir. Yes, sir. For now, hindi pa ako discuss specifically, pero definitely part natin investigation natin. Pero sa nambal ko na, nga ang initial nga evaluation ko, nakita ko nga may negligence on the part sa kung hindi man intentional, pero the negligence is gross. So that is why paristo ko sila then while ang administrative investigation is ongoing. Ay, yung kaso sa inyong party lang, anak ka, criminal na ni administrative? Yes, sir. Criminal. Tawag diri, infidelity in the custody of prisoners, specifically violation of Article 224 of the Revised Penal Code. Ang neglect of duty, sir, amo na administrative? Yes, ang gross neglect of duty, administrative na siya. Ang maximum penalty is dismissal from the service.
Actually, so muna nga po sa itong interview kay Gabi, no? Colonel Villar. Kaya makon mo na imo. Why ka lang katalupangod na napalagyuan ka preso, negligence of duty, pwede ka palin sa pwesto mo, ya? Yan, ni action art, mo nang sakit-sakit nga penalty kung madutlan ka sang gross neglect of duty, kaya ang penalty sina is dismissal from the service, action art. No, sa muna sila ni Colonel. Bali, sige na lang, kaya harap pagalis Colonel, sige, Action Eric. Sila ni Colonel Villas, wake up call ni liwat tanan sa mga hepe nato sa Bacolod na hindi maging kuplasan, hindi magsalig-salig, dapat mangin serving eleksyon sa ila ang ining paribako nga natabo dapat kapalagyo sa priso dira sa police station number 3 action art. Definitely sila ni Colonel Villas, may kaso man nga tubangon si Major Kulan na considering at tawag nga command responsibility ara nakasalalay sa iya sining nga posisyon action art. Si Yes? Major Kulanag, pag may pinakadamo sang accomplishment sa drugs? Oo, sa accomplishment sa drugs, believe si Colonel Henry Viñas, kaya damo ganyan niya prehension mo. Ha. Si Major Kulanag sa drugs, pero mo na siliko pala sa mga bagay nga amo natin ginaabi-abi na ni Colonel Viñas. Pero ang hindi natabo sa police station number 3, definitely ang consequence action art at tubangon man ni Major Kulanag whatever sa outcome sa investigasyon nga ginahimo sumukoy karong adlaw sang investigation and detective management section sang Bacolod PNP. Makon mo sa uli, Action Eric? Yes, Art. Yes. Makon mo sa uli, kung maguton ka siyang imoy mata, nga daw pulis man siyang una to, tabo si mo untat ka. Nya, bangod siyang matulutunto, lang nga prisong, ilagarit nilang prisuhan, ti makon mo na ya. Gani-gani. Tama na No? si Colonel Viñas sa panawagan niya sa apat ka mga priso, kung pwede, surrender ka na, para surrender na ka mo, para nga wala sang may malaing nga matapos sa inyo. Action art kay base bala, matsambahan ka mo sa pulis naton, ang kulbalik Colonel Viñas, at base magpato. So another story naman ina action art. No? So ang press call dugay ni Colonel Henry Viñas, ipaluon ta ni karon ang participation accomplishment sa whole year 2019. Nag-report live diri sa quarters sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action, Eric, magpano nag-report sa Bacolod. Action, Radyo. Action Hotline. Salamat kin Action Eric Magbanwa. Now, ini sakto na gambal ni Action Eric nga eye-opener. Magaserbi ining eleksyon na naman sa aton kapulisan. Take note nga ini subong nga sitwasyon kinanglan masulbar. Makon mo imo iya. Retireable ka na nga police officer. Bangod sang tinunto nga ginhimo ni sa mga priso, no? Nakapalagyo sila sa prisuan, matapos nga ilayagin lagari, galing ti amo na bla. Ang hindi naman naton maintindihan, nga ang sa paglagari, sa ining priso kag kung sino man sa apat ni kapreso yang naglagari di sa ila, it doesn't matter. Kay ang paglagari is another case man nga another thing kung sino naghimo sila. Pero apat sila yung nagkapalagyo sila di. Action Hotline. Hindi galing ko familiar sa bagong nga police station da. Sa police station number 3, no, ay pagkukagi kadto da sa station 3, kung anong sitwasyon ba lang, inang pagkatapos lagari, di ni sila nag-agi. Naglabay man sa desk officer o sa desk officer, sa likod nga porsyon ini kay way ko katututuon, no, to be honest, way pa ko palapit sa police station number 3 sa daan to yati permi ko to kadto. Action Hotline. Ti pro ini dapat mahatagan gid sa nagkaigo nga investigation. Siling ko gani ang mga custodial facilities, ang mga prisuan dapat check karon ni ang integrity sa building, ang mga butang ninyo nga rihas. Kaya nga bima, siling ko bangod siling insidente, porti naman nagka-istrikto, bisan magbisita ka na sa preso mo, ginabusi-isi naman yung tanan ng party sa nakwas mo. Action Hotline. Take note nga mangita nga na idea. Ang mga himata kag pamilya sa preso nga makadala sila, sa ginapangayo o sa himata na nasulod kapin, pag ang ilang pensarte, magpalagyo eh. Action Hotline. Kaya mo na gani, ang ayo sa inyo ni Police Colonel Henry Viñas, sa mahimata kag pamilya, kung nagamonitor kamo, palihog, kamo na lang convincers o convince, kamo na lang inyo sa inyo sini, nga mga
himata nga preso. Nga kung pwede mag-surrender sila, kag kuning kaso nga ibaluan sa pulis ang ilang location, o kag kung hinali nga magpatigayon operation ang pulis, hindi na kamo palihog magbato. No? Mas maayo na surrender na lang kamo, balik na lang kamo sa police station number 3 to ho. Action Hotline. Kay parang hindi na magdugang ang inyo problema. Ini magpalagyon nyo, dako naman nga sala. Another violation naman ni. Timay lang na kung hindi ka mo masiplatan. Ha? Mayo lang na kung hindi ka mo matalupangdan. Kapin pasubong ang mga itsura nyo ay ara na social media. O, karon kung magpalagyo ka mo, halimbawa, way na kamo di sa Bacolod, nakagwa na kamo di, nakapalagyo na kamo sa lain nga probinsya, lain nga lugar. Take note nga sa advent sang technology, kag sang social media, puwerte subong niya. Kadasig lang niya mag-circulate ini nga mga information. Hinali gani matalupangdan kamo sa ibang mga lugar da. O, nga kamo tong presong nakapalagyo di. Nangita lang kamo sang galgal kag problema nyo da. No? Hinali, karon mabakulan, may kung bakulon kamo sa ibang mga lugar. Action Hotline. Pero kung ako sa mga mata ni sang nagkalapreso, iambalo nyo lang inyo pamilya, no? Nga mag-surrender na lang, balik na lang kamo dira sa police station number 3, para nga waay na problema, kay maabot ang tiyempo, nga malabot mga mugyapon, sang malaba ang kamot sang otoridad, galing pamangkot, san o, basi galing bala, dugay lang, Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Kamot ng... Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon
radyo. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalatnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Good morning mga ka-aksyon. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Subong nga aga mayara ko sang i-rekomendar sa inyo pinaka-epektibo garantis. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:44 na, kay Jesse Rombines. Niya, good morning. Taga-monitor gid ako diri sa Limassol, Port Cyprus. No, grabe ba? Nagasakay ka na, sir, sa inyong programa. Madamo nga salamat, God bless. Amuman kay Jane Oy si sir. Ara siya ga-monitor sa Singapore, paring Basti Girhin. Good morning. Kag kay paring Tuto, dira, morning man. Kay Jensen Haudines, tamyaw dira sa Estefania. Thank you gida, no?
sa mga nagamonitor karon nga aga. Kay Jaynald Tayukon, Gary Lake, Manzanida Liza. Ara man si kay Sky Haviliana, Ann Bolneo Rua, Rosalyn Grati Peruelo, Sir Andy Delgado sa Japan, Erly Gonzales, Marnet John Grigas Abilida, Heaven, si Ivan Huisna. Paring Ivan, kumusta ka na, sir? Action Hotline. Paring Ivan the Magician Huesna, Eli Guerrero, Edwin Muya Delgado, si Julito Colantro, si Madam Karen Tanlangit ni Monitor Maneth Pungyan kag Edwin Imbang. Classmate, kumusta ka na? John Flora Mercurio, good morning. Action Hotline. Dugangan talang na karon dugay kay we have on the line the Chief of Police sa Bago City. Maki-update kita, subo maning tabo sa grade 8 studento. Ang isa nga, kung ikaw may bata subong, or miyembro sa pamilya niyo nga babae, huben, minor de edad, o ay pili, subong ang mga animal ng mga kriminal, no? Action Hotline. Ang nagakatabo nga pag kumiter sang krimen, batok sa magkababainhan, kapin pagid, kaso nga rape, do nagdata subong. Ano man, amo nagid man ning tiyempo subong ang panahon, kagayhan, kinanglan no gid man nga ibalik ang death penalty diri sa pungsod Pilipinas bangod sining mga insidente. Action Hotline. Way pili iya alin sa sa mga bukid, singuna sa kabukiran do way pagid man masyado balita ni nga ining mga ginapamatay, ginapanghimuslan na ano mga sitwasyon ini subong man. Action Pero Hotline. anyway, ang sa Bago City nga case, tinasapuan ng grade 8, babaeng estudyante, nagakaagnas na aktualing bangkay sa nasapuan sang mga residente. Tiway na panapton sa pangidalom niya. Grabe ang eksperyensya. Subo-subo ni, sakit-sakit kung pamilya mo ni, o kung ni mata mo. Action Hotline. Toto Wilfredo Muniez, good morning, and may nga pag-monitor. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Police Major John Joel Batos-Batusan, ang hepe sa Bago City PNP. Sir, good morning. Yes, sir. Good morning, sir. Salamat kisa time, no, Major, na si Action Art, diri sa Action Radio Bacolod. Sir, maki-update kita na nung latest siniman sa itong nasapuan nga bangkay sang grade 8 nga babaeng estudyante dira sa Bago City. Ang latest action art no is that around 11 p.m. kagabi na tapos yung examination ni Dr. Kila sa Soko naton. Okay. And we are awaiting hopefully this afternoon may makuha na kita nga result. Mhm. So, hindi pa makahatag subong. Ang taga-Soko, kung anong findings nila, bala ginimuslan ining victim before nga ginpatay. Initial, accordingly kay Dr. Kila action art is that may rape gid nga natabo. Sus. Subo-subo, no? Ang background siya, sir, nagkuha ni siya sa cellphone, no? Ang victim, ang gin-charge nga cellphone. Accordingly, action art, regular ini ang pamilya gapa charge ini sa balay ni Jeffrey Buenabilis. Mga around 3 kilometers away sa balay nila. Balay nila is somewhere sa Raal, sakop sa Lacarlota. And then gapa-charge sila diri sa Binubuhan, sakop sang Bago City. Layo ni siya, sir, no? Bali, baklayon o lakton mo giniw. Hindi niya maagyan sa salakyan? Pwede siya maagyan action art motor, pero yung sa ila mismo, within sa ila na area, is galakat lang sila all majority of the time. Kagti, mayo kon ang dalanon, especially kita ko to, ang lugar nga nasapuan sa daan, kakampuhan to, more or less, sa mga nagalalabay na guro, hindi man yung kada minuto, may masugata kabla? Somehow, action art mo na, medyo isolated yung area, tapos yung pamalay, 4 or 5 lang kabalay within the area, good action art. Sus, Marisip. And then the distance between the houses
2 kilometers, 1 kilometer. Oo. So, Botambalon, bisan magsinggitan ka na gali, sir, batos-batusan, di kaya mabatian sa itong balayng malapit da. Yes, Action Art, kay malayo pa man. Pero ang distansya lin sa lugar ito nga nasapuan na bangkay niya, hindi ito mabatian. Yung bangkay wherein kita yung biktima, tagang yung balay nila is mga around 2 kilometers pa. Yung mga kumukalayo, pasto. Pero anyway, nanong update, sir, may ara na kita persons of interest, may mga individual na dala nga naghatag sa inyo sang posible information nga magkabulig sa investigation sang Bago City PNP? Yes, Action Art, no. Again, yung area is just 4 or 5 households man lang. And then investigation na ginconduct naton, somehow makita naton nga nakita na we have persons of interest. Saan o posible naton maaresto ni ang suspect para man sa justice ang napatay ni kag sa pamilya sang victim? Yes, Action Art, no. As soon as possible, we are awaiting lang sa findings ni Dr. Igila. Hope and pray na ang findings ni Dr. Igila is somehow connected sa among persons of interest para we can file this case. Ang inadlaw ginpatay siya natabong krimen, pila pa gani kadlaw ni kag nasapuan ang yabang kaysar? 5 days na sapuan, Action Art. Grabe, no? Mako mo sa... Kung way guro magpanimaho, ni way ni matalupangtan nga may bangkay da sa kilid kampo da? Yes, Action Art. And pagkadula ni kang bata, accordingly, ginpangita ni kang tatay sa manghod niya. And accordingly, nagkadto na sila, Action Art, sa kundi na sapuan na nabangkay. Pero that day, accordingly, wala na daw ang bangkay, Action Art. Uy, so sa paglibot nila sa lugar ni nga dito sa puan ng bangkay niya nga nagakaagnas sa ulihi, nakalabay man da ang mga pamilya kag miyembro sa mga mata niya. Why pa ang hambal nila, sir? Yes, Action Art, wala daw na area sang pagpangita nila. So nano ang mga posibilidad sini? Ulihin na lang nga ginbutang bangkay da or nano man? Bigger possibility, Action Art, na yung krimen ginhimo nila sa ibang lugar tapos somehow pagtapos dira na nila apoy. Grabe man, no? So bangod sa ning insidente, sir, nanong advice mo especially sa mga far-flung areas sa Bago City, even dira sa city proper, kay ti ang kaso ni nga rape hindi niya pwede lang nga matabo sa urban kag rural areas bisan sa mga bukid-bukid to pwede ni matabo. Ano ang panugyan mo, sir? Kapin pagid sa mga ginikanan nga may halin sa minor hasta sa may edad-edad na nga makapamainhan sa lugar mo da? Yes, Action Art, no. We in Bago City Police Station, we have this revolution of activities. Tataglaw mo ning ginaubra namon. And then, one of the activities is yung information operation. Very active, Action Art, yung PCR section naton, disseminating information sa aton poblasyon and lang areas regarding this one. Pero irritate ko lang sa parents, especially sa parents, na somehow kung medyo isolated yung lugar, hindi naton pagkabayan yung aton nga anak na maglakat ng isahon lang. Siling ko gani, nagligad to may mga cases, rape, morsya, doon mo nang pinakatap sa Bilog Probinsya. Subong Bago City, may case na naman. Gainipingay lang, siling kundi ayhan nga, base mga suspect na gayimo, blas ng krimen, isa lang ako. Hindi man siguro, Action Art. Base nila, niya kayo, kalayo naman ni si Morsya to sir, no? Yung persons of interest naman somehow is within the area man na Action Art mo.
May mga ebidensya ka mo, sir, nga nakita, recoveries, dito sa lugar nga nasapuan ng bangkay, may ara bala struggle to nga nagapatimaan, nga nagbato pa, or nagtinguha pa nga makasurvive ang victim, nagdinumugay, na ano man, ano-anong nakita naton dito sa lugar, sir? Action art, again, no, yung posibilidad nga gin-transfer lang da siya sa nasapuan, wherein nga nasapuan na siya, wala, may makita dito na wherein kung nag-struggle siya or wala. Pero nagbalik to, subong gipabalik ito subong nga ato ng investigator in coordination to sa barangay captain naton kag mga tanods. They will search the whole area, Action Art. Hopefully may makita kita dito. And we are awaiting sa result sa examination ni Dr. Intila. Somehow the Action Art makita man mo kung may mga traces na sa medical na makita na kung wherein may pagbato yung biktima or wala. Oh, gani. Nung ma-determine man, kung bala ini siya ginbuno, bala ini siya ginkuga, o nanong pamaaging nga ginpatay siya, sir, no? Accordingly, yes, Action Art, no, kagabi, nagmuno naman si Dr. Intila, may may kuga. Kuga, no? Grabe, ging kuga, panigling. Mga amuni, mga kampon ni Satanas, naging klase tao, mga amuni. Action Hotline. Sir, sorry, ginautod lin yata. Okay lang, sir. So, bali, ang initial nga findings ng aton Soko, nga napatay ng victim, pagi sa kuga. Accordingly, kagabi, initial daw si Dr. Intila na may agi daw sa kuga. So, ini nga kaso, posible, ang naghimo o nag-commit sang crime, nag-isa nun lang ang suspect, or basi may mga upod sa major? Sa makita na ito na Action Art, may busal pa niya bigtang biktima Action Art mo. Somehow, yung person of interest na ito, tatlo or tatlo. Sus, grabe. Anyway, keep us posted and madawag kami sa imo for some update basi karon sa udto sa sining kaso. Major John Joel Batos-Batusan, sir. Salamat gid sa time. Good morning sa imo. Welcome, Action Art. Good morning. Action Hotline. Subo manino klase insidente. Makon mo iya. Hindi lang niya ang victim ang ginimo bala sa iya. Makon mo nga ginimuslan ka na ka-initially ang result after 11 p.m. kagabing examination, ang ginpalayag sang Soko nga ginimuslan, that is number 1, napatay o ginpatay siya paagi sa pagkuga, di nang imo yung konsensya na ba? Action Hotline. Subo ni para sa pamilya, no? Sang napatay. Ang isa pag ginalantaw nila, nga posible, gindalandang bangkay. Bangod way sa makita nga may mga nagkalahapay, nga mga pananumda, mga tubo, o kunano nga grabe nagdinumugay ang suspect kag ang victim kay ang tendency sini kung halimbawa hindi iya kilala ang naghimo sa krimen, kung masugata gagulpihon kada karon bisan lambatan kada ang tendency mo malagyo ka, madalagan ka kung nakita mo abing nga daw may threat nga may lain himuon si mo ang isa ka persona. So, ang himuon sa isa diri ka victim, madepensas kagalingon niya, mabato na lang Tiway na siyang nakita to. Naway siyang nakita sa lugar nga nasapuan ang iya bangkay, nga nagstagol o kung nagbato ang victim. So, may possibility nga base lain na lugar, ang ginimuan sa krimen, kagindala lang tong iya bangkay. Action Hotline. Now, isa lang bala ka persona or isa lang ang responsable nga nag-ubra, nag-committer sining krimen? Kung ang nagimo sa krimen taga-dira man lang sa ila, meaning, basi kung nagsalig man ining victim, kag basi nagatag man kumpiyansa, without knowing nga hindi na maayo gali ang intensyon o plano sa iya. Action Hotline. So, isa ini ka misyon sa pulis nga dapat tapuson
nga para mahatagan hustisya ang nadangatan sining grade 8 student nga ginhimos na ginpatay pa. Action Hotline. Subo-subo. No, nga klase sitwasyon ini. Amo na nga sa mga lugar bala nga medyo may mga distansya, mga balay. Ariyo, nagbalik naman ang regular nga classes sa eskwelahan. May mga kabataan pa yung nga nag-iliskwela nga nagalakat gihapon, nagabaklay gihapon kung sa Sinibuano pa. Nagalakat gihapon nalin sa eskwelahan o halin sila balay pagkato sa eskwelahan, halin sa eskwelahan pauli sila balay, ang iba nagakapunan, no? Nga magpauli. Ako ni gani suggestion, bisan ara na sa may edad-edad nga makasarang na abi, halimbawa kung himuan sa tinunto, mas mayugid sa mga parents, timpuan ta gini. No, kagangaton sining kabataan, sugaton sa eskwelahan. Action Hotline. Hindi mo yung may maluwan ang utok sa tao subong. No? Nga ang pag-uwi mo sa krimen, do matsyag ko do ordinaryon lang sa ila. Ang pagkomiter sining, katulad sining krimen, do sa wala lang niya. Ti kabuhi ng inestoryanta, puturo tani sa bata ni. Why tagay balo pa ni kon, why ni siya madisgrasya kung ano ning mga accomplishment kag mahimo ni sa kabuhi niya, kag sa komunidad niya na. Action Hotline. Kag ini mission man sa mga barangay kag purok officials, sangtag sa community kung paano sila magbantay man. Kag ini mga tao nga mga malaing elementos lugar niyo, mo nagani kung kaisa eh. Hindi lang sa kaso nga rape, droga, kag iban pagin nga mga tao kung lawless elements nga nagatiner sa lugar nyo, hindi ginadapat nga tulirahon kag babayan talang. May mga miyembro kita sa pamilya nga no hindi mayad ang ilas ni ginahimo. Ngayon mga tinuntoya kag krimen ang ginaobra nila, hindi na dapat naton pagtulirahon. Dapat isugid na sa otoridad. Dapat nga ini sila pang dakpon. Kay mayo lang ang permi kon ang biktimahon na lain nga mataw. Di basta malolis elements, lain na iya. O basi mabot ang tsimpong magsulod sa utok na iya, pati kita nga pamilya o himata na biktimahon bla. Action Hotline. Ay na, no, mga sitwasyon ini nga ato naman, doon nag-uso subong ang linugusay. Kinanglan mangin kuan kita, sinimo mangin, may nalungon kita sa pag-deal, katulad sining nga balita. Kay, I know nga may mga kabataan pa, may mga minors nga nagamonitor sa aton, but this is a serious matter nga dapat gid aktuhan sa mga local officials, aktuhan sa authorities, nga dapat masulbar. Natapos naman ang krimen, pero dapat tatagan hustisya niyo ang biktima. Action Hotline. Kanimal man kung sino niya nagpatay niya, ako mo ginlugos mo, naging patay mo pa ya. Di siyempre patyo na gina kay karon kong kilalaya. Alangan niya nakabayaan lang na karon. Sigurado manugin ang victim kag madasig ang pagdakop sa iya. Pero take note, wala iya sang perfect crime. May ara gid pangitaan gina sa kaitaasan sang giya ang mga otoridad ta nga makakuha sang ebidensya against sa imo. Amo ni mga tao nga nami do pamatsyag mo nami blaiga puson kag iparada kag kastiguhon na. Action Hotline. Ano nga panimuot inaman? No? Kung hindi mo lagi magwantay ang ginabatsyag mo da, kung ngita ka tadi formal sang nubyahon mo da kung ano da. Hindi kayo mang lambat ka lang imo da kag ang mga tao kayo sinti may ang biktima hon. Action Hotline. Na hindi kita luyag nga magsigi-sigi. Ini nga daw mangin trend. Siguro na may mga balita katulad sining galing kay ti sadto nga tiyempo na hindi pagin man uso yung social media, do kadugay, pag may baluan ng mga balita, subong puti kadasig ganaan, maglaptas ang report. Hopefully, mapauntlat ini. Hopefully, wala na kita sa mabatian sa palibot sa probinsya nga may mabiktima sang kaso nga pagpanghimulos kag pagpatay. Action Hotline. Ha? Kay hindi iniya dapat naton pagbabayan nga ang trending o magsigi-sigi. Nga ini nga kaso nga daw, matyaga mo daw ka-common na lang balita nga kada simana may tao nga ginalugos. May kababainhan nga ginahimuslan. Hindi niya normal. Ha, sa sistema naton kay gusto tatanan nga mangin peaceful
ang aton pagpangabuhi. Action Hotline. Ang mga malain nga elemento nga naghihimo sa krimen dapat way lugar sa aton tagsa ka mga ginapuy-an. Ang pagpangabuhi ang gusto nato mataway, hindi ni sila dapat patinironda kung lain niya ang ila ginahimo. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Life Extension. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod
sa imo. Padayong Action Radio, salamat gid sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulon nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Hotline. Ayos dari kita sa maminsaygin padala niyo halin kay 0094 siling Action Art kastiguhon mo kontraon ka sang human rights. Tuod no? Kontraon ta pero ang kainit mo blang kaysa ko ni mata mo niyambot madumduman mo pa ning human rights ko na mo ning matabo sa pamilya mo. Grabe na gid sumong mga tao. Dumatyagan ko do. Why na balaya sang kuanaw konsensya? Action Hotline. Kay Tito Bobong kag Tita May Salinio sa Banwa Sing Isabela. Good morning. Action Hotline. Thank you for listening. No? Salamat gid kay kadadlaw ara kamo naga upod. No? Kay Jocelyn Song Comedia, nya morning, sa kay Back Jiba BCGEO. Happy listening lang da sa Lagtapon family. Sang Hupanda, Jupanda. No?
Subdivision, Barangay Alis, mga avid listeners sa Action Radio Bacolod. Ariel Sombilia, good morning. Siling niya, monitor kami, Happy New Year and more power to your station. Happy New Year man ah. Action Hotline. Lucille Zirudo Maguliman. Good morning. Monitor lang ko program nyo. Lucille San Corbada, Orig, San Enrique. Helen Wesna. Mary Grace, Eugenio Fermin, gamonitor man. OTTG Maymay Fernandez Estrella, gamonitor man siya. Thank you, gida. Araman si Idna Cobol, Dilda Siguanse, si Jolie Sera. Barangay Kapitan Juan Zoniel T. Malayang. Morning. Salamat gid sa pagmonitor. Sige. Cesar Lanaria. Johnny Anthony Ilio Banaag. John Bilonio. Si paring Radix Lambot na sa kando ni PNP. Good morning, Idol. Action Hotline. Roger Lamason Baladay, Soriano J. Ho. Names Agsamusam Gavito. Araban si Hanilin Himina. Ray Ritarino Ruiz. Action Hotline. Engineer, good morning. Neth Pungyan, Kas, regards sanda. Kay classmate ko, yung monitor man, Edwin Imbang. No, mayong aga monitor kami Noel, Cagraol, Basilio Dominador, Artifici III. Si paring si paring Noel Zambales ang ginatamyaw mo. Ang pamangkot ang human rights siya sa biktima, kung ako ya hindi lang iya kastigong magyan ni sakon, pabor ko ya sa death penalty. Makon mo na. Action Hotline. Ay, mga tao kung kaisa, no? Noel Gargaliano ni galing niya natamyaw. Ang rapist da sa bago, taga-dira lang na. Ang diri sa San Miguel Murcia, taga-diri man ang mga suspects. Ari lang di sila, kaso mahina ang pulis eh. But no perfect crime. Siling ni Dodge. Na, muna, dapat magkanadakpan ini sila. Ayos ah. Way na ko galing tiyempo ho. Action Hotline. Ang aton pagbakalagad karon nga agad dulong sa inyo sa Kalwan sing Dr. Alfred's Mangosteen Choco. May mangosteen ka na, may chocolate ka pa, damo flavanols. Ang papel sa flavanols, nagabulig agod nga mga limpyuhan, mapayong daloy sang dugo, no? Sa aton siningalawas ng supply sang dugo bla, pagkadto sa utok ta, nami ang iya sininga flow. Amo nang ginakwantagid sa inyo. Ang flow niya nami iso kondisyon na kondisyon ka kag nagabulig ning mangosteen choco nga mapalayo ikaw sa problema kung may edad na sa pagkamalipaton. Alzheimer's, kita nyo na damo tigulang nga nagaka-amnesia na amo ning nami ipainom naton sa ila. Sa mga kabataan, makita mo gid ang performance maayo sa ilatag sa mga eskwelahan. Action Hotline. Dr. Alfred's Mangosteen Choco na meet ang sabor sa chocolate. Kabalogi kita sila, damo niya na namitan ng mga kabataan. Mayara pa proteksyon kagayuhan nga madulot sa aton ikayong lawas. Action Hotline. Tandaan na, no? Damo magasiling ang ati may mangosteen ang ila products pero lain gidi ang produkto sa Dr. Alfred's bangod di kalidad kag masaligan. Action Hotline. Why na panahon with action Nelmar Madera sa technical side, back up ta karon nga aga. Aksyon Dorel Cabato kag aksyon Elry Dotilios. Ako naman aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon